Issue Manila Serbisyo Publiko sa Balita sa Baryo Aksyon Radio Issue Serbisyo Publiko sa Bacolod Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Bacolod City Mayor Lunardia nag-apilar sa NIATF nga panubuon sa Alert Level 3 ang syudad sang Bacolod. 18 milyones pesos nga performance-based bonus nga ordinansa sa Bacolod aprobado na. Sa mga balita nasyonal. 1 bilyon ka pesos nga subsidy sa mga PUV driver aprobado na. Mga social media influencers kag online sellers patungan na sa nagakaigo nga buwis. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw, Domingo kita, Oktubre 31, tuig 2021. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, kag karon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-aapekto sa Visayas kag naaminan nga bahin sang Mindanao. Samtang northeast monsoon naman ang nag-aapekto sa Luzon. Ang western Visayas, Palawan, kag nabili nga bahin sang Mindanao ang makabatsag sa magalumon tupto magalumon nga kalangitan nga may talagsa nga pag-ulan o kun pagpanaguob. Ang temperatura mabatsagan sa 23-32 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak tak na 5:51 buwas sa aga kag natana na magtumod tak na 5:28 ang takna sa hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time 5:44 kag karon sa detalye sa mga balita lokal. Nag-aapilar si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia sa Interagency Task Force o IATF nga i-downgrade o kung panubuon ang alert level sang syudad sang Bacolod sa COVID-19. Sa sulat nga ginpadala ni Lunardia kay Health Secretary Francisco Duque III, ginahinyo sining panubuon sa alert level 3 ang syudad sang Bacolod humalin sa alert level number 4. Sunod kay Lunardia, nagnubo na ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod sa sulod sang duha ka semana. Dugang pa ni Lunardia, base sa Department of Health Region 6 Situational Report, ang total bed utilization kag intensive care o kon unit ICU utilization rate sa mga pribado kag regional hospitals ang nagnubo naman. Nagpanguna ang syudad sang Bacolod sa may pinakadamo nga napamatan-on nga nabakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Bacolod Emergency Operations Center Task Force Executive Director M. Ligaspi Ang sa ospisyal nga datos sa Department of Health o DOH, nagapakita nga 266 ka mga minor de edad kag may comorbidities na nabakunahan kontra COVID-19 sa isa lamang ka venue kag isa ka adlaw. Sa ang syudad sang Bacolod ginasundan sang Manuel A. Rojas District Hospital
nga may 246, Governor Faustino ND District Hospital nga may 226, kag City of Ilagan Medical Center nga may 216, kag ang tanan na hamtang sa Region 2. Madumduman ginpatigayon ng vaccination sa mga nagaedad 12 tuptub 17 anyos sa Oktubre 29 sa Riverside College sa siyudad sang Bacolod. Magapatigayon man sang pediatrics vaccination ang gobyerno probensyal sa Negros Occidental sa Cadiz District Hospital kag Lorenzo D. Zaico District Hospital sa siyudad sang Kabangkalan. Ini kasunod sang madidalagon nga pagbakuna sa mga nagaedad 12 tuptub 17 anyos nga may comorbidity sa Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital sa siyudad sang Silay nagligad nga Oktubre 29. Si Governor Bong Lacson ang isa sa mga nagasaksi sa mga vaccination sa diin 77 ka mga minor de edad ang nabakunahan. Kapit 300 ka mga kabataan na din sa naglain-lain nga local government units ang target kung tani nga mabakunahan na apang madamo sa mga ini ang wala makatigayon bangod sa mga requirements ng Department of Health. Nagligan ni Oktubre 27 ginpahayag ni Vaccine Zor Carlito Galvez Jr. nga sa Nobyembre 3 umpisa na sang gobyerno ang regular vaccination sa bugos nga pungsod Pilipinas para sa tanan nga kabataan nga nagaedad 12 tuptub 17 anyos. Kapin 300 ka mga benepisyaryo naman sa Negros Occidental ang nakabato na sang tulong panghanap buhay sa ating disadvantage o kung displaced workers o kung tupad. Ang pagpanagtag ginpatigayon ni Governor Bong Lacson. Sila ang nagbaton sang 5,925 kada isa halin sa inisyal nga 2 ka milyon ka pesos nga legislative allocation ni Senador Mig Zubiri kag download sa gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Ini ang ginpaagi sa Department of Labor and Employment o DOLE kag inimplementar sang Provincial Peso kabulig sang Local Government Unit Peso Office, City Mayors kag Administrators Office. Ang mga benepisyaryo nagalin sa Banwasang Manapla nga may isa kagatos ka benepisyaryo, Banwasang Tuboso nga may isa man kagatos nga benepisyaryo, Surad sang Silay nga may 50 kag Talisay nga may 50 man ka benepisyaryo. Ang tupada buang community-based package of assistance nga nagahatag sang emergency employment sa mga displaced workers, underemployed, seasonal workers, displaced OFW, disadvantaged workers, pareho sa mga laborers, farmers, solo nga ginikanan, venters, tricycle drivers, kag fisher folks. Gin-aprubahan sang sangguniang panglungsod sa Bacolod ang 18 milyones pesos nga appropriation ordinance para sa performance-based bonus o PBB. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, Chair sa Committee on Finance, ang appropriation ordinance ang aprobado sa first, second kag third reading. Ang pondo ang gikan sa savings sa syudad para sa vacant possession. Ang DILG among nagagrant sang PBB sa LGU bilang incentive mechanism para sa hatagan sang reward ng mga empleyado nga may maayo nga panggobyerno kag performance. Sunod kay Rojas, ang incentive ang pagabatunon sa mga empleyado ang depende sa rating sang ilang nga departamento. 65% sang ila sweldo kung best ang rating, 55% naman sang ila nga sweldo kung better, kag 50% sang ila sweldo kung good. Sunod pa sa konsehal ang PBB ang igabili sa bulan sang Disyembre para mangin malipayon ang Pasko sang mga empleyado. Positive for first, second, and third reading kay appropriation ordinance 18 million more or less. I think actually halina siya sa DILG. Kung may ara pa sinasang criteria nga gina-follow, kung makasulod kita dira, then we are entitled to such bonus. Si Bacolod Finance Community Chair Councilor Cindy Rojas. Sa iban pa nga balita lokal, ginklaro ni Negros Occidental Licensing Center Acting Chief Susana Guara nga optional lamang ang pagkuha sang 10-year validity sang driver's license. Bot silingon magadepende sa taho kung palawigon sini ang iya lisensya sa napulo ka tuig o kung magpabilin sa 5 ka tuig. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Guara nga sa mga mag-a-apply para sa 10-year validity sang lisensya, ila pa iniipay dalom sa assessment. Kung makitaan sang violasyon ng holders ng driver's license
license, hindi ni pagatugutan nga makakuha sang mas malawig nga validity sang lisensya. Sunod pa kay Guara, ang makakuha lamang sang 10-year validity sang lisensya, ang magapaydalom sa Driver's Enhancement Program o kung DEP, agod makakuha sang DEP certificate. Naibaluan umpisa Nobyembre 8, mag-umpisa na sa pagbaton ang LTO Region 6 sa mga mag-a-apply sa renewal sa mga nag-expire nga mga lisensya. Nagdangat sa 8,210 ang narehistro sa Commission on Election Bacolod sa extended registration na humalin sa Oktubre 11, tubtob 30 tuig 2021. Sa datos ng COMELEC, pinakadamo nga narehistro sa katapusan nga adlaw Oktubre 30 nga mayara sang 789 ka aplikante sa University of St. Lasal Coliseum. Sa pagpalawig sang registration, ini ang ginpatigayon sa SM City Bacolod, Ayala Capital Central Malls, Robinson's Place Bacolod, kag sa katapusan nga simana sa USLS Coliseum. Natala na nga magpatigayon sa Election Registration Board o kung ERB hearing ang ERB Board sa bulan sang Nobyembre para sa mga nagrehistro sa Oktubre 11, tubtob 30. Patay ang sugarcane worker matapos ginluthang kahapon sang isa ka barangay kagawad sa Sitio Lati, Barangay Mahalang, sulad sang Himamaylan. Ang biktima ginkilala kay Danilo Latinga, 43 anyos, nagapuyo man sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusiksa ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ginaligar na kainom kag nag-iskandalo si Latinga samtang uyat sa magtimbang kakamot ang ispading kag tabas. Ginsulong pa ni Latinga ang puluyan ni Barangay Kagawad Esmeraldo Indico Jr., 35 anyos. Dugang pa ni Vargas, yara sa sulod sang ugsaran sang pamilya Indico ang biktima kag ginaligar, ginhangkat sang inaway ang kagawad. Bangod yara sa peligro kabuhi ni Indico, nagkuha ini sang 12-gauge shotgun kag ginluthang ang biktima nga naging tunaan sang iya hinali nga kamatayon. Na-recover sa lugar sang insidente ang isa ka ispading, tabas kag isa pa ka basiyos sang 12-gauge shotgun. Sa pinakauling investigasyon sang kapulisan, las 10:30 sining nga aga, voluntaryo nga nagsungka sa Himamaylan City Police Station si Kagawad Indico. Si Indico ang nagpabilin sa custodial facility sa Himamaylan City PNP para sa nagakaigo nga investigasyon. Biktima, ubog na naman. So, isang nag-upgrade siya na alarm standard dito sa lugar. Tulad nagdiretso niya sa sir, balikin na sulong niya, balik si Kagawad sa iya balay. Kinahangkat niya sa naway. So, si Kagawad man, kita niya na according sa iya indangira niya na po, niya balay, iya ni sir natiruan ang biktima. Nabatian si Himamaylan City PNP Station o Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Ginluthang sa makatatlo ka beses ang gate sa pulian sa isa ka anay overseas Filipino worker o OFW sa Margarita Subdivision, Barangay 2, Ciudad sang San Carlos. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpayag ni Police Captain Roger Pama, Deputy Chief of Police ng San Carlos City Police Station, na ang pulian ang ginapalagihan sa senior citizen nga si Jumidis Sikong. Sunod kay Pama nga base sa panaysayon sa pinaka mga saksi, las 7:45 sang gabi, may isa ka pick-up nga nagaduag sang orange kag wala sang plate number ang nakitaan nga nagpundo sa atubang sang gate sang pulian kinabatian ang sunod-sunod nga paglupok. Na-recover sa mga kapulisan ng 3 kabasiyos ang bala sa kalibre 40. Kagdugang pa ni Pama nga sa ilang investigasyon ginsilay ni Sikong nga wala man inisang kontra sa ilang lugar. Natabo ang pagpangluthang samtang naka-home quarantine ang pamilya ni Sikong. Sa karon, ginausisa pa sa San Carlos PNP kung may makuha nga recorded CCTV video sa lugar. Agod makabulig sa ilang ginapatigayon nga investigasyon. Wala man sa napilasan sa amo nga insidente. Sa pinakaulihi nga balita lokal, padayon nga ginabulong sa Lorenzo Psycho District Hospital ang isa ka pasahero matapos ginapulian labo kag buno sa iyaman lang upod las 11:30 kagabi sa San Ramon, Barangay Manalad, Banwas sang Ilog, probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima ginkilala kay Nathaniel Dalompines, 24 anyos, samtang ang mga sospek ginkilala naman Sunday Alex Bernal, 30 anyos, kag Marshal Berto, 30 ang edad man, kag nun sa residente sang Lawaan Antique kag temporaryo nga nagatinir sa San Ramon, Barangay Manalad, kag nagatrabaho bilang mga nagatapas o kon kargador
kagkatapas ang tubo. Sa inisyal nga investigasyon ni Police Corporal Shem Rio, lunsay nakainom ang biktima kag ang mga sospetsado sa naglalisay kag nag-inaway. Dugang pa ni Rio nagkuha sang kutsilyo si Bernal kag ginbuno si Dalumpines, samtang si Berto naman na nagkuha sang ispading kag ginlabo man ang biktima. Ginayon nga gindalasa ang mga biktima ng biktima sa ospital matapos sa kaangkod sang multiple stab kag hack wound sa lawas, samtang mga sospetsado nakapalagyo matapos ang insidente. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:55 sa mga balita nasyonal. Isa ka milyon ka pesos nga subsidy sa mga PUV driver aprobado na. Mga social media influencers kag online sellers patungan na sang nagagaigo nga buwis. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 6:07, kagkaroon sa detalye sa panguna ng mga balita national. Ginaprobahan na sa gobyerno ang pagpagwa sa 1 bilyon ka pesos nga fuel subsidy para sa mga driver sa mga pampubliko nga salakyan. Sunod kay Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung LTFRB Chairman Martin Delgrad III. Ang fuel subsidy ang base sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law o Train Law. Ginpasiguro ni Delgra nga naghanda ng LTFRB sa pagpadagtag sa pondo nga ipaagi sa Department of Budget and Management o DBM sa Department of Transportation o DOTR. Pakig-angot naman ang LTFRB sa Land Bank para magamit sa liwat ang Pantawid Pasada Accords nga gingamit sa atong 2018 kag 2019. Ang fuel subsidy ang bulig sa gobyerno sa mga drivers at tungasang padayon nga pagtaas sang presyo sang krudo. Nanawagan man si Delgra sa mga driver kag operators sa mga pampubliko nga transportasyon nga hindi anay maghirit sang taas sa plete pangod madamo nga taho ang maapektuhan. Ginpasalig sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung LTFRB nga mabaton sa mga public utility vehicle o PUV drivers ang fuel subsidy nga ihatag sang gobyerno. Sunod kay LTFRB Chairman Martin Delgrad III, ihatag sa mga lehitimo nga franchise holders na drivers ang ayuda pinaagi sa Pantawid Pasada Program kung PPP. Aminado si Delgra nga ang cash cards para sa mga subsidy ang yara sa mga operators kung franchise holders apang iyagin pasalig nga magapangita sang pamaagi agud ang driver mismo ang magagamit sini. Wala pa sang schedule nga specific kung saan ay panagtag ang ayuda sa mga PUV drivers. Sa iban pa nga balita national, ginpahayag sa Department of Transportation o kung DOTR nga hindi na kinahanglan ang plastic barrier sa sulod sa mga dipasay nga salakyan. Aminado man ang DOTR nga wala sang basihan o konsentipiko nga pagtuon nga nagasuporta sa epekto kag mabulig sa mga plastic barriers. Sunod kay Assistant Transportation Secretary for Road Transport Mark Steven Pastor, mahimo na kakason sa mga drivers kag operators sa mga plastic barriers magod nga wala man sang pagtuon nga nagapakita nga ini makalikaw sa paglaton sang COVID-19. Dugang pa ni Pastor, imbes nga makalikaw sa paglaton sang virus, nagatinerpa ang mga kagaw sa mga plastic barriers nga mahimo mas mahalinan sang COVID-19 transmission. Apang ginklaro naman sa DOTR nga dapat sa gihapon ni patuman ang health safety measures sa public transportation.
Ginaprobahan sang Interagency Task Force ang rekomendasyon nga pasakaan ang kadamuon sa mga mahimo magsakay sa mapampubliko nga transportasyon sa Metro Manila kagang kaigod nga probinsya umpisa sa Nobyembre 4. Ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginpasaka sa 70% ang kapasidad sa mga public utility vehicles kung PUVs. Ang Department of Transportation na magpagawa sang memorandum angot sa paghimuon nga pagbag-o ginpatagma ni Roque nga ginalauman ang pagtaas sa mobility sang publiko sa NCR kagang kaingod nga probinsya bangod sa pagtaas ng kadamuon sa mga mahimo magsakay sa mapapubliko nga salakyan. Bago nato na lang ang ipagawa nga detalye sa DOTR kung kalakip sa 70% ang mga bus nga mga gikan sa probinsya. Nakarecord sang 3,410 kabago nga kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugaan nga 2,787,276 samtang 5,825 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 nga nagdala man sa kabilugaan nga 2,678,871. May 128 naman nga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kagang death toll yara na sa 43,172. Sa karon 45,233 ang aktibo ang kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ginmando sang Bureau of Internal Revenue kon BIR ang pagporma sa Special Task Force sa kada regional offices agud matutukan ang pagbuwis kag pagbayad sang buwis sa mga konektado sa online transactions sang social media post. Sulod kay BIR Commissioner Cesar Dulay ginpapanaugan na sang direktiba ang tanan nga district offices kag kalakip na ang mga dalagko nga taxpayer division kag auditors nga bantayan kag usisaon ang compliance sa mga negosyante online, social media influencers kag mga negosyo sa digital o kon online platform nga nakarehistro kon sakop sang ilang jurisdiction. Pagpahatag ni Dulay sa bisan ano nga size ang transaksyon, negosyo o kon pamaagi agud maka-income, may obligasyon ang tanan nga magrehistro, mag-file sang tax returns kag magbayad sang buwis sa gobyerno. Gingklaro sang Bureau of Internal Revenue kung BIR nga sa idalom sang lagi hindi exempted ang pagpatigayon sang negosyo online sa pagbayad sang buwis. Sunod kay BIR Commissioner Cesar Dulay, magahimo sang database sa mga online sellers ka sang goods kag services ang mga revenue officers agud ma-monitor ang ilang pagbayad sang buwis. Ilakip man sa opisyal nga listahan sa mga social media ang mga social media influencers kag ang mga propiedad nga ginaparentahan sa mga online lessors. Pag-ausisaon man sang BIR kung sino sa mga social media influencers kag online sellers ang wala makaparehistro samtang i-evaluate naman ang compliance sa mga nakarehistro base sa mga resibo, sales invoice, books of accounts kag schedule sa pag-file sang income tax returns kag pagbayad sang buwis. Madumduman ginmanduan sang gobyerno nasyonal ang BIR nga tun-an ang pamaagi kung paano patungan sang buwis ang digital transactions pinaagi sa pagsunod sa sistema sang foreign tax collectors. Nagpasalamat ang palasyo sang Malacañang sa publiko bangod sa padayon nga pagsalig kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang pahayag sang palasyo sa third quarter 2021 Social Weather Station o SW survey sa diin nakakuha lamang ang presidente sang plus 52% nga net satisfaction rating. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, bisan nagnubo naman ang satisfaction rating sang presidente sa 52% gikan sa 62%. Para sa iya, very good man sa gihapon ang presidente. Dugang pa ni Roque padayon nga tumanon sa presidente ang iya sini nga responsibilidad. Ginpasalig sang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo nga magabadayon sa gihapon ang pagbulig sa mga Pinoy nga yara sa mga far-flung areas sa tiun nga siyang palaron nga magdaog bilang presidente sang Pilipinas sa 2022. Sulod kay Attorney Barry Gutierrez, spokesperson ni Robredo, sa karon nga Vice Presidente si Robredo madamo na ang nalabot kag nabuligan sang OVP sa mga far-flung areas kag magabadayon pa ini nga programa kung siyang magpungko nga presidente. Pagpahayag ni Gutierrez, hindi tipikal nga politiko
publiko si Robredo. Bagod nga ang iya nga inagihan mapapatud-an gid nga kon nabuligan sa mga nga nagabulig sa mga pigado bilang isa ka abogado nga nagatrabaho man sa masa. Dugang pa ni Gutierrez nakatilaw na si Robredo nga nakapanglakaton sa sulod sang halos tunga sa adlaw para na malambot ang mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang bulig. Nagpasalig man si Gutierrez sa publiko nga pareho nga kalibre sang pagserbisyo ang mabatyagan sa tion nga magdaog si Robredo bilang presidente sang Pilipinas. Ginpahayag ni Senador Panfilo Lacson nga sa tion magpanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 2022 magalabot na sa 13.42 trilyones pesos ang utang sang pungsod Pilipinas sa mga lokal kag foreign banks. Base sa figures sa ginpagwas sang Bureau of Treasury, ginpahayag ni Lacson nga ang kada Pinoy kalakip ng bag-ong bunag nga lapsag ang daw kaangay na lamang nga may utang sang 120,000 ka pesos kada isa. Ini kon basihan ang karon nga utang sang Pilipinas nga may 11.92 trilyones pesos. Sa report nga ginpagawa sang Bureau of Treasury, nagsakagid sa 2.4% ang utang sang Pilipinas sa bulan lamang sang Setyembre kung ikumparar tinalikdan nga bulan sang Agosto. Sunod pa kay Lacson, 5.9 trilyones pesos lamang ang utang sang Pilipinas ang nagbulo si Duterte sa pagpamuno apang sa karon halos nagdoble na ang utang sang pungsod Pilipinas. Nagaupod sa mga lokal nga grupo ang Confederation of Lawyers of Asia and Pacific o CONCOLAP agud pa matukan ang nominasyon ni Presidential Spokesman Harry Roque sa International Law Commission nga isa ka advisory body para sa United Nations. Sa statement nga ginpagwa sang COLAP, gintawag sang grupo si Roque nga isa sa mga instrumento sa rehimen ni Presidente Rodrigo Duterte nga napalibutan sa mga anomalya kaangay na lamang sa napnagon nga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong extrajudicial killings kag paglapas sa international law. Sulod sa COLAP, ang nominasyon kay Roque ang dako nga insulto sa mga biktima sa mga human rights violations sa Pilipinas sa idalob sang administrasyon ni Duterte. Ginpasalig man sang COLAP nga ilahingyoon ang tagsa ka mga miyembro nga nasyon nga ibasura ang nominasyon kay Roque. Ang COLAP ang may mga miyembro kag opisyal gikan sa Pakistan, India, Japan, Nepal, Bangladesh, Vietnam, South Korea, Malaysia kag Pilipinas. Sa pinakaulihi nga balita nasyonal, nagpaandam ang Private Hospitals Associations of the Philippines o PHAP nga magahalin sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth bangod sa wala pa nabayaran nga claims umpisa pa sa tuig 2020. Ginpayag ni Dr. Jose Rene de Grano, presidente sang PHAP, magapagwa sila sang position paper angot na rin sa Nobyembre kung hindi sa gihapon marisolba ang issue. Nakaligad nga si Mana, yara sa 864 milyones na ang utang sang PhilHealth sa mga hospital sa General Santos, Iloilo kag Northern Luzon. Aminado naman diri ang PhilHealth matapos ang gulpi nga pagtaas sa mga claims bangod sa pribadong ospital. Magluwas diri ginakulang man sila sang tinaho bangod sa pandemya kag sa pag-usisa man sa questionable nga mga kag claims. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Mayang gabi lang kay Ma'am Hinida Ordones, Ma'am Ana Sinoro, Jits 100 Tayab. All the way dira sa Golden Field Magsaysay. Kay Sir John Lloyd Belbar, Ana Sinoro, good evening. Mayang gabi man kay Francisca Diagmil, George Gargasiran, good evening. To Miss Athea Kim Eriman. Sir Martin Aliling, good evening. And good evening to Sir Eddie Laus, John Serna Masilmate. Mayong gabi sa inyong ataraan. Happy birthday gali kay Yuval Adera. Kag inyo na batiyaan na nagapahuna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 31, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong tagbalita, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, sa balita, komentaryo, isyu,